Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Arestado ang 3 ka mga persona na nakip ng isa ka foreigner nga mga sospek sa pagpatay sa utod sang mayor sang Banwa sang Valencia sa Negros Oriental. Naresto na sa kapulisan ang 3 ka mga persona nga ginatudlo sospek sa pagpatay sa kay Don Paulo Teves nga utod sang mayor sang Banwa nga si Edgar Teves Jr. Nasapuan sa Lunes sa basurahan sa barangay Kalayugan sa Valencia ang bangkay ni Teves nga naputos sang habol kag plastic bag. Maigo sang balang iya sini nga ulo. Sunod sa kay Major Roger Quijano, hepe sang Valencia PNP. Ang 3 ka mga sospek amo ang ulihi nga upod sa biktima antes ini nasapuan nga patay. Sila amo sanday Team Mowork, isa ka Danish national kag iya partner nga si Myla Ozoa Cagasan. Isa pa kang gidakop amo si John Edward Remolio. Sunod sa pulis, may nabatian nga lupok sa sulod sang ginarentahan nga balay ni Mowork kung sa diin sila nagatiner. Personal nga dumot amo ginatan-aw nga motibo sa pagpatay kay Teves. Hindi pa mahambal sa PNP kung ano ang ginawayan sa biktima kag sa mga suspetsado. Gin-file naman subong nga adlaw ang kaso nga murder batok sa 3 ka mga suspect. Ang kuana mo tan-aw na mo personal grudge, no, kay previously si Pau o kining foreigner nagka na ay previous na alitan o away. So mao ni usa sa among gitanaw nga that is personal grudges niya.